Kapuso Fans Day sa Bacolod City, gindagsa sa mga Bacolodnon kag bisita. Ruru Madrid, Bianca Umali, Derrick Monasterio kag El Villanueva nakisada dya sa MassKara Festival. Si Aileen Pedreso nakatutok. Nagdugang sa matamis nga yuhom sa mga Bacolodnon ang pagbisita sang pila ka Kapuso artist sa City of Smiles, kadungan sang selebrasyon sang MassKara Festival. Game na game nga nag-atubang sa mga miyembro sang local press sanday Roro Madrid, Bianca Umali, Derrick Monasterio, kag El Villanueva. Pila sa mga maswerte nga fan ang nahatagan pa sang kahigayunan nga maka-greet up close and personal ang ila Kapuso idol sa fan meeting. Sa Kapuso Fans Day, wala na napunggan ang fans sang nakita ang Kapuso stars. Paggwa pa lang ni Return to Paradise lead star El Villanueva, todo singgitan na ang mga ini. Kilig naman ang nabatyagan sang mga Bacolenya sang ginharana na sila ni Kapuso Hunk kag Return to Paradise leading man Derrick Monasterio. Ang Kapuso fans wala naman nagpaulihi nga makising-along kay Bianca Umali. Samtang lab-ot hasta sa dalunggan ang yuhom sang naggwa na si Running Man Philippines hotshot Roro Madrid nga gin-serenade man ang iya fans. Ang mga mag-abyan nga ini, sobra-sobra kuno ang kasadya sang ila liwat nga nakita ang ila ginaidolo nga Kapuso stars. Sadya, sadya! Yeah. Super happy nga naka-experience amo ni nga event. Sadya. Sadya. Dako naman ang pagpasalamat sang Kapuso Stars sa suporta nga ginpakita sa ila sa mga Bacolodnon kag bisita. Ila gid nga nabatyagan nga yara sila sa City of Smiles sa mga matamis nga yuhom nga nagsugata sa ila. Oh my God. Napakasaya. Yeah, kasi sobrang welcoming ng mga tao. And grabe yung ingay and yung love nila for us, right? Yes, lahat sila talaga sobrang willing maki-shout, maki-cheer sa favorite nilang Kapuso Stars, kaya nakakatuwa. Sobrang saya. Nakakatuwa na ang dami pong tao ang pumunta dito para suportahan kami. And we really had a great time performing for all of them. Yes, talagang sulit na sulit po yung pagod, yung travel namin dahil iba pa rin talaga pagka nakakasama po namin yung mga Kapuso. Upod kay Roel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.